Tracker teams ginpatukod sang IPPO sa tagsa ka police stations sa probinsya sang Iloilo. Agod tutukan ang mga kaso sang robbery hold-up. Si John Sala nakatutok. Asod-asod ang mga pagpang-hold up sa probinsya sa Iloilo sa unang 2 ka bulan sang tuig 2025. Gani agud mas madasig ang masulbar ang mga kasong ini kag hindi na madugangan pa. Ginmando sang Iloilo Police Provincial Office ang pagtukod sang robbery hold-up tracker team sang tagsa ka mga police station. Magluwas sa tracker team ginkumpirmar man ni Colonel Razalan nga ginapaalerto na niyang intelligence unit sang IPPO nga magatutok man diri. We need to focus on this, on the identified and suspected robbery personalities involved in robbery hold-ups. And lahat ng stations naman natin, meron silang yung lalo na itong mga 4 municipalities. Naibaluan nga 4 nang na-record nga hold-up incident sa probinsya sang Iloilo. Ang mga iniyang natabo sa mga banwa sang Pavia, Santa Barbara, Barotac Viejo kag San Enrique. Samtang napasakaan na sang kasong robbery hold-up ang 3 ka mga sospek nga nag-hold up sa isa ka negosyante sang isda sa barangay Camire, San Enrique, Iloilo sang Pebrero 18. Identify sa among witness kag mismo ang biktima naka-pinpoint sa mga suspects. Manumduman niya naglabot sa 159,000 pesos ang nataban sa mga sospetsado gikan sa biktima. Upod kay Hans Desierto, John Sala. 1 Western Visayas.